Department of Education Division of Iloilo nagmando sa mga school heads nga dapat giyahan kag monitoron ang aktibidad sang ilang mga estudyante. Inigitutukan ni Darrell Marie Sarmiento. Panawagan sang Department of Education sa mga bulutuan, hindi na pagulaton nga liwat naman nga may mabiktima sang online sex scandal o kung may magsulod sa early sexual encounter nga mga estudyante. Pahayag sang DepEd nagakinahanglan nga padayon nga giyahan kag regular nga pahanumduman ang mga kabataan sa mga sexual kag non-sexual risk nga dala sang sala nga mga buluhaton. I-call gid sang eskwelahan attention sang victim sa amo ni nga mga scandalous nga mga acts o kung sino man ang involved, no, para to talk it over. Pero hindi ita na siguro paghulaton nga may mga victims. The school has to do something to preempt sang amo ni nga mga nagakatabo. Suno kay Attorney Fanco, responsibilidad man sa mga maestra kag maestro nga proteksyonan ang kahimtangan sa mga kabataan nga biktima gid lamang sa mga sirkumstansya nga dala sa mga temptasyon sa moderno nga panahon. Sa bahay naman sa mga estudyante, dapat paminsaron anay antes buhaton ng isa ka butang. Ang sa amon is always best interest of the child, protection of the child. Kag hindi manami nga maguntat ang ilang pag-eskwela. So depende sa pag-istorya sang ginikanan, sa pag-istorya sang principal para mapadayon sang mga kabataan ang ilang pag-eskwela. Upod kay Hans Desierto, Darrell Marie Sarmiento.